Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagbabatian ba kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Fall Army Worm Infestation ginreport sa Himamaylan City. Line up sa mangin kaupod sa partido ni Mayor Aldi Benitez ginalakipan sa mga anay kasumpong sa politika. Board member Oxenio nagpatag sa ila meeting kay anay Presidente GMA kaupod ang mayor sa 5th District. Backhoe operator pilason matapos matiphag ang pika-pika sa Don Salvador Benedicto. Kag sa good vibes, kilalahon ang hero dog nga si Gabay. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, naga-circulate karon sa social media ang litrato nga nagapakita sa pag-updanay ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo kag ang 5 ka mga alkalde sa nga 5th District upod ang pila pagid ka mga lokal nga opisyales. Suno kay 5th District Board Member Anton Oxenio nga yara man sa amo nga pagtililipon, mga 3 ka semana na nagligal sa natabo ang amo nga pagsinapol sa balay ni PGMA upod ang anay First Gentleman kag anak nila nga si anay Congressman Mikey Arroyo kag hinablos nga si Dina Arroyo Tantoco. Taliwa sa mga spekulasyon suno kay Oxenio, wala sa may natabo nga announcement o kun endorsement para kay Dina Arroyo Tantoco. Madugay na nga nagagwa ang ngalan ni Arroyo Tantoco nga magabunggo kay 5th District Congressman Dino Yulo. Sa mga consultative meeting suno kay Oxenio, ginsiling sa mga Arroyo nga luyag nila magbulig sa 5th District. Suno kay Lacaseliana Mayor Romayla ni Cormang Gilimutan nga yara sa amo nga pagsinapol, luyag man nila kuntani mahibaluan kung ano ang plano sang mga Arroyo. Sa iya nga bahin suno kay ni Cormang Gilimutan, magadepende sa kung ano ang mangin kasugtanan sang partido nga iya ginatapuan. Para naman kay Congressman Yulo sa karon nga tion labi ng sitwasyon sa Bulkan Kanlaon, mangin unfair sa pumuluyo kung istoryahan sa sini nga mga tinion ang politika. Wala announcement. One thing for sure is the Arroyos are really willing to help the district. So, amo na tong naistoryahan. Naghambal sila nga luyag dyan nila magbulig sa 5th District. So whatever ang positions ng 5 mayors, they will help. Wala siya nangyayapan pa nga marami siya. Ang di ang amon niya partido with that. Pero kung may matlagan, man, depende naman sa party. Sa number 9, Bago City nagbukas ang sanitary landfill expansion site kag naglunsar sang aling tindera nga programa. Ginunsar sa Bago City ang aling tindera nga plastic waste to cash nga programa kaupod ng Friends of Hope Incorporated kag Germany-based development agency nga GIZ. Tinutuyo sini nga makambiyuhan sang kwarta ang basura nga plastic para mapahagan-hagan ang paglapta sini sa palibot. Git pangunahan ni Vice Mayor Ramon Torres ang paglunsar sa proyekto sa Barangay Maaw kag poblasyon. May 2 ka mga aling tindera waste collection stations nga nahamtang malapit sa sanitary landfill kag fish port sa Bantayan Park. Sa Martes, may gininugurahan man nga sanitary landfill expansion site sa Barangay Maaw. Ang 50 million expansion project nagalakip sa material recovery facility, bago nga water treatment facility, septic vault para sa hazardous waste, compost pits, storm drains kag administrative building. Ang 4 ka hektarya nga expansion site ang gindugang sa 8 hectares nga facility sang syudad. Sa number 8, presidential couple ang magabisita sa Bacolod para magpanagtag sang ayuda sa linibo ka mga mananagat kasuman inaugurasyon sang road kag housing projects. Ginapaabot ang dungan nga pagbisita ng President Ferdinand Marcos Jr. kag First Lady Liza Marcos sa Bacolod sa Hunyo 27. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga kabahin sa pagbisita sa presidente amo ang pangunahan ang
paglabot sang livelihood assistance sa malapit 10,000 ka mga mananagat sa probinsya. Mahimo man magaupod ang presidente sa inaugurasyon sa New Home Housing Village sa Barangay Vista Alegre kag sa pagbukas ng Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Pangunahan naman sa First Lady ang Lab for All Caravan para mapalabot ang libre nga medical kag laboratory services sa mga nagakinahanglan. Sa number 7, backhoe operator pilason matapos matipag ang pika-pika sa Banwasang Don Salvador Benedicto. Pilason ng backhoe operator matapos nga mahulog ini sa pika-pika sa ginoobra nga road widening project sa barangay Pandanon, Banwasang Don Salvador Benedicto, Martes ang hapon. Ang backhoe operator gikilala kay Raymond Arante nga nagatrabaho sa Wilkinson Construction Company. Sunod sa kay Mayor Markslen de la Cruz, hinali na lamang nga natipag ang retaining wall o kunang pika-pika sa Ansuan Bridge. Gani nahulog ang backhoe mga 15 tub 20 metros ang kataason sang iyan nahulugan. Nag-agom sa pila sa kamot si Arante apang yara na ini sa maayo nga kahimtangan. Sa number 6, duha ka mga motorsiklo ang nagbunggoanay sa Banwasang Calatrava. Isa patay, isa pilason. Patay ang 39 anyos nga motorcycle rider nga si Cleoford Cabaluna matapos mabunggo ang iyang motor sa motorsiklo ni Jose Lumanog sa Barangay San Isidro, Banwasang Calatrava, Martes ang gabi. Base sa reports ng Calatrava PNP, nagadalaga ng motorsiklo ni Cabaluna sa secondary road sa Barangay San Isidro. Pagwa niya sa National Highway, hinali na lamang niya sininabungguan sa ang motorsiklo nga ginamaneho ni Lumanog. Nagtabog sila nga duha sa sementadong nga dalan. Nag-angkon sila nga duha sa mga bali sa lawas kag gindala sa ospital para mabulong. Sang pagkagabi napatay si Lumanog. Padayon naman nga ginabulong si Cabaluna. Sa number 5, veterano nga firefighter kag mga negosyante kabahin sa mga kapasindunggan nga Banwanon Award sa Bacolod City. Ang pagkabaganihan sa veterano nga fire volunteer si Brian Tlau ilabi na sa bahin sa pagluwas ng kabuhi sa mga nagaluntad nga sunog kabahin sa mga kabangdanan nga ginkilala sa bilang Banwanon Awardee. Kaupod niya nga gipasidunggan ang negosyante nga sanday Marigold Ponce Tangpo nga ginapangunahan ang mga outreach activity sa Bacolod kaupod ang katapos ang Gold Hearts Club kag si Nestor Aboy Evaristo nga naging instrumental sa pagpasanyog sa food industry sa syudad. Nalakip sa mga ginpasidunggan sa pagdumdum sa ika-86 charter anniversary sa syudad ang mga Be the Change Awardee nga sanday Dr. Edwin Segovia, isa ka school teacher sa Banago Elementary School nga ginpangunahan ang pagpanagtag sang libreng school supplies kag learning materials sa mga estudyante. Ang katapos ang Sagup Negros nga gipabaskog ang Food Waste Mitigation Initiative paagi sa pagkolekta sa mga ma-rescue pa nga mga supplies ang utan kag kararuton nga pwede maluto kag mabaligya. Nagbaton man sa kasubong award ang 4th year psychology student nga si Fairly Preta nga tigayon nga nabuligan kag napangitaan sang ilistara ng isa ka senior citizen nga may anak nga may diferensya sa pamensaron. Ginkilala man sa Bacolod LGU ang kontribusyon sa mga individual kag corporate taxpayers pati na mga organisasyon kag mga individual nga nagapalabot sa bulig sang ginkulang ang water supply bangod sang tig-ilinit. Ginpahayag ni Mayor Abdi Benitez nga sa handom sang syudad nga mangin isa ka super city, ginakinahanglan ang mga super persons kasubong sa mga awardees nga makahatag inspirasyon sa iban pa. Each Bacolod does not want a city that has no sense of civic duty. Each Bacolod has a special attachment to this beloved city of ours. And if we show them that a simple act can make a difference, can you imagine if every Bacolod are doing those simple acts that will make a big difference? Sa number 4, 188 pa ka mga vendors sa Libertad Public Market ang naisyuhan sang notice of violation kay wala sang business permit. Pumalin sa nagligad nga semana, liwat nga ginpatuman sang City Legal Office Integrated Task Force
ang mapping operation sa Libertad Public Market. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. na tukiban nga sa masobra 300 ka vendors, 141 lang ang mayara sa business permit. Gani gilayon nga nag-issue sang notice of violation ang katapos ng task force. 167 ang wala gihapon nagproseso sa business permit kag 21 ang on process. Kalabanan sa mga negosyo nga wala permit, mga retail stores, vegetable, meat kag fish stalls sa sulod sa merkado. May 15 dias ang ginhatag sang City Legal Office sa mga vendors agud mag-secure sang permit. Ang mapaslawan ang ilabalikan agud isyuhan sang notice of violation kag notice of closure antes tigayon nga pasiradaan. Sa number 3, ang winnability factor kung ikasarang nga magdaog ang isa sa mga rason ni Mayor Albi Benitez sa pagtukod sang hybrid nga political party nga ginalakipan sa mga anay kasumpong sa politika na maging kaupod niya na para sa sili nga pinili ay. May report si Nico Delfin. Antes pa sa bulan sa Oktubre, plano ni Mayor Albi Benitez nga hingadlan ng lineup sang Asenso Bacolod para sa natalana nga 2025 local elections. Pero hindi malipod nga madamo na ang luyag mapalista sa ginakabig hybrid nga political group nga ginalakipan sa mga anay kasumpong sa politika na lakip na dani mga katapos ang Grupo Progreso nga karon kaalyado na nila. The party is only as strong as your winnability is strong. Kung you can even from perception lang and in reality bakod din ang mga party, you will also solicit the support kag they will toe the line. So at the end of the day, it's the winnability factor amo na ang ma-unite sa amon tanan. Ginpatag sang alkalde nga magapabili ng equity of the incumbent pero luyag niya man nga mapasiguro ang kadalagan sang tagsa ka mapili nga kandidato. I think after the December launching sang Asenso ng grupo, I think the political landscape is changing and the political alignment is also changing. So it's the first time we are moving towards a it's a hybrid sa mga lain-lain nga grupo. Gindugang pa sang alkalde nga sa karon nagapabilin nga united kag mabakod ang grupo samtang nagahulat ang kadamaan sa mangin lineup sang Asenso. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, may 833 ka pamilya sa gihapon sa banwasang La Casellana ang nagapabilin sa 5 ka mga evacuation center. Suno kay La Casellana Mayor Rumayla Nicor manggilimutan ang sitwasyon sa sininga mga pumuluyo nga gikan sa mga critical areas sa Banwa ang magadepende man sa sitwasyon sa bulkan kanlaon. Pero ginduso na sa Office of the Civil Defense suno sa alkalde nga paturo ng borders para sa 4-kilometer permanent danger zone agud to nga mapabilin ini nga hilway gikan sa anuman nga human activity. Ginapropose ang Banwa ang relocation sa mga nagapuyo sakop sang 4-kilometer permanent danger zone. Wala man sa karon sang relocation site ang LGU para sa mga apektado nga pumuluyo. Magahinyo sila sang bulig gikan sa national government para sa pag-evacuate permanently sa mga pumuluyo kay hindi man masarangan ini sang LGU suno sa alkalde. Sa karon may mga 100 pa ka mga pamilya ang mahimo nga iga-relocate kay iban nakasaylo naman suno sa kay manggilimutan. Propose kami siguro with this mag-permanent. Amo na siya i-propose because LGU cannot afford to have that ila pag-relocate. So maybe we will be asking support from the national government for them na mag-evacuate permanently. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Fall army worm infestation sa iling-iling sa Barangay Kabadyangan sa Imamaylan City ang ginreport.
Sunod sa kay Nilo Basco Jr., ang Crop Protection Section OIC sa idalom sa Office of the Provincial Agriculturist sa inisyal nila nga report, 80 hektarya sang 135 hektarya sang katubuhan sa mga magagmay nga planters sa iling-iling ang apektado sang fall army worms. Personal nga nagpadulong man sa lugar si 5th District Congressman Dino Yulo o pud ang mga tiglawas ng Sugar Regulatory Administration. Sunod sa kay Basco, buwas na tala na nga magpatuman ang OPA upod sa SRA sang massive spraying para malikawan ang paglapta sang mga fall army worms kag tigayon pa nga masalbar ang apektado nga tubo. Paatag ni Basco, ang pagpangatake sang sining nga sahay sang peste ang masami nagakatabo kung malawig ang tig-ilinit kag may pagtupa na sang ulan. Ang duta nga wala na cultivate tuga sa kalawigon sing tig-ilinit, paborable o kung nagahatag sa ngigayon sa sining nga peste nga mag-reproduce kag ang pagtupa sang ulan nagatugot naman sa pagbuto sang ilang nga mga itlog. Sunod sa kay Basco, may mga kaiping man nga mga talamnan sa kabadyangan ang ginatake sang peste pero parayon pa nila nga ginapatod kung bala initugas ang army worms o kung cutworms. Ang army worms masami, mais ang ginatake sunod sa iya. Ginsiligman ni Yulo nga may report man sila sang pag-atake sang army worms sa Binalbagan kag Isabela. Pabalo ka mo kay para ma-report naton dayon subong sa sa natungdan no. So kay nasang aga to na kami sa iling-iling no kaga sa Webes ang aga ma-spray na kami dito no para nga matilawan naton no nga makontrol dito lang area. So monitor ka mo no sang aton nga kwan pwede man isa sa mga kararuton, pwede man sa mga naton sa tubo. Of course ang common gid sila siling naton kuano inang ang mais no. Kaga halos kani sa mga high value crops ginatira yaman no. So muna ang aton nga panawagan subong mag-report ka mo di para sana sila ko na mapabaluk ta sa DA kag sa Provincial Agriculture Office. Sa Good Vibes, isa ka German Shepherd ang ginkilala sa ato sang Sipalay LGU bilang hero dog bangod nagbulig siya pangita sa mga namising sang mag-igo ang Bagyo Odette. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Ini si Gabay. Pagkakita niya nga nahulog sa tubig ang bata sang iyang amo, gilayon man siya nga naglumpat sa tubig sa pensar nga kinahanglan niya inibuligan. Na-training siya abi sang iyang amo nga si Jonelo Castillo sa Search and Rescue Operations bilang kabahin sang K9 Search and Rescue Philippines. Si Gabay ang na-train niya man sa iban pagid nga mga tricks. Kung nabalon siya nga mag-good morning sa bisita, nagasabat man siya. Say good morning. Good morning, say hello. Yes, good boy. Istorya ni Jonel, isa man si Gabay sa mga natagaan sang award sadto sa Sipalay LGU. Bangod sa pagbulig niya sa pagpangita sa mga missing nga mga persona sa nanghalit ang bagyo nga Odette. May 3 sa tanan ka mga bangkay nga naukayan matapos ang bagyo. Si Gabay, natagaan siya award sang ni LGU sang Sipalay. Tungod nga isa kami to sa nag-volunteer. Si Gabay actually more or less ang nakita namo dito nga patay siguro mga ang sa amon nga side is mga 3. Oo. Then kami mga iban man kami nga upod nga K9 nga grupo. Ganit sa kada may kalamidad, present ang grupo ni Jonel nga K9 Search and Rescue Philippines. Nagabulig sila sa Search and Rescue. Siya mismo ang nag-train kay Gabay sa pagpangita sa mga missing nga mga persona. May mga tion nga ginakuha man sila sa isa ka pamilya para magbulig sa pagpangita sang missing nga himata, parehas na lang sa pulupandan nga may isa ka may Alzheimer's disease nga nadula. Kay may Alzheimer ang isa ka tigulang. So ginhalugog namon ang bilog nga barangay actually isa ka barangay nga daw possible bala nga dito sa pero actually negative sa dito nga area kasi may mga nakaimpo nga daw nakasakay sa jeep nakabiyay sa Para kay Jonel, hindi lang siya dog lover. Advokasya niya na nga magbulig sa tion sang kalamidad sa bulig ni Gabay. Barb ka namin siguro kung may hero dog ka, no? Mayara ka ba, tag-iya ka sa hero dog, no? Proud na proud ka man kung ikaw tag-iya. Kag ang German Shepherd, no, sa pagkabalo ko lang, one of the brightest, git man sila sa mga... Oo, na mga breed.
Kago ko itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat baranse nga eksakto mga informasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.